Serbisyo Publiko. Sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, Lasay-Sais. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato ng panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, probinsya sa Negros Occidental na dugangan sang duha ka panibago nga kaso sang COVID-19. Tatlo ka opisyal sang barangay Alangilan kag pila ka mga surveyor ginreklamo sa City Prosecutor's Office ang sa ginaligar anomalya sa SAP. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte desidido nga permahan ang anti-terrorism bill. Sunod naman ini kay Presidential Spokesman Harry Roque. 30 ka mga eskwelahan interesado sa Study Now, Pay Later nga programa sang gobyerno. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Aragoy. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipala. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sang mga balita lokal. Nadugangan sang duha ang COVID-19 cases sa Negros Occidental. Sa base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 82 ang inpagwa kahapon sang hapon, ano ang dugang nga COVID-19 cases sa Region 6. Ina ang nalakipan sang 35 anyos nga lalaki nga OFW nga residente sang Banwa sang Binalbagan kag karon naka-facility quarantined, kag 46 anyos nga lalaki nga OFW kag residente sa siyudad sa San Carlos nga karon yara man sa facility quarantine. Positibo man sa virus ang 30 anyos nga lalaki nga residente sang Igbaras, Iloilo, 32 anyos nga lalaki nga residente sang La Paz, Iloilo City, 50 anyos nga lalaki nga isa ka LSI kag residente sang Mandurriao, Iloilo City, kag 22 anyos nga lalaki nga residente sang Lambunao, Iloilo. Ang anom kabago nga COVID-19 cases sa riyon, ang tanan yara sa facility quarantine. Ginanunsyo man sang DOH ang duha kabago nga recovery sa nalakipan sang 45 anyos nga lalaki nga residente sang siyudad Santa Lisay kag 59 anyos nga lalaki nga isa ka OFW nga residente sang Makato, Aklan. Sa kabilugan ang Region 6, ang may 153 ka COVID-19 nga kaso, 39 ka kaso ang aktibo, 103 ang naka-recover kag 11 ang napatay. Ginreklamo sa 7 ka complainant sa City Prosecutor's Office sa siyudad sang Bacolod ang 21 ka mga persona nga ginabugosan sang 3 ka barangay officials kag pila ka mga surveyor sa barangay Alangilan sa kaso nga paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Bayanihan Act angot sa ginalegar anomalya sa pagpanagtag sa ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o KONSAP. Sunod kay CIDG Bacolod Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang ginreklamo ang Musanday Barangay Alangilan Kapitan Deji Tanista Senior, Barangay Kagawad Michael Solano, Barangay Secretary Lema Magan, kag 18 ka mga surveyor nga ginaligar pila sa ila ang himata sang kapitan. Sunod kay Gocotano na diskubrihan nga nakabaton sang 6,000 pesos nga ayuda ang kalabanan sa himata sa mga barangay officials kag may nakabaton man sang ayuda nga hindi residente sang barangay. Sa karon may 3 ka barangay sa syudad ang natalana pasakan sang kaso kag dugang nga 3 ka barangay ang gina-validate ang reklamo angot sa SAP. Ginatagan nila pabor ang kanilang mga relatives, mga family members, at saka yung mga kaalyado nila sa politika. Tapos it's very unfair naman. Ang isa sa mga main problema dito nga bakit nagreklamo ang mga complainant kay ang mga pumuluyo sa o registered voter sa Barangay Alegria, Murcia ay nakabaton man sa Alangilan. May mga pumuluyo man sa Barangay Concepcion Talisay na nakabaton man sa Alangilan. Kabahin sa pahayag ni CIDG Bacolod Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Nadakpa naman sa kapulisan ang 876 ka mga persona nga nagalapas sa quarantine measures nga napatuman sa siyudad sang Bacolod para nga mapunggan ang paglapta sang COVID-19. Ang ining recording in base humalin na Hunyo 1 tubtob 15 kung ang panahon ng siyudad ginpaydalom sa Modified General Community Quarantine. Sunod ka Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, amat-amat na nga nakahangop ang publiko sa importansya sa health protocols nga ginapatuman sa siyudad. Doon pa ni Liada nga tubtub wala pa sang bakuna, dapat ang pungluyo maghalong kag magmonitor. Sunod sa kay Liada, ang curfew ang inapatuman sa siyudad sa Bacolod nakabulig panubo sa crime statistics sa Bacolod City Police Office. Pagagamiton sa Bacolod City Police Office ang ilang puwersa kung kinahanglanon nagodisiplinahon ang tao nga wala nagasunod sa health protocol nga ginapatuman sa siyudad sang Bacolod. Ini ang ginpalayag ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Benyas matapos ginpalawig tubtob Hunyo 30 ang Modified General Community Quarantine o kon Extended MGCQ sa siyudad. Sunod kay Benyas, maobliga ang kapulisan nga istriktuhon ang pumuluyo
para magsunod sa mga health protocol tungod wala pa sang vaccine batok sa COVID-19. Dugang panibinyas, dako ang mabulig sang kooperasyon sang publiko para sa amat-amat nga pagbangon sa ekonomiya. Nalipay man si Binyas nga ginasunod sang simbahan sa ilamisa ang physical distancing kag pagsuksok sang face mask. Abi-abi naman ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte ang pagsungka sa otoridad sa mag-asawang ginaligar mga miyembro sa New People's Army. Ang duwang inakabig mga matagas nga opisyal sa Centro de Gravidad Platoon sa Central Negros. Suno kay Pasaporte, ini ang resulta man sa pagpaningwa sa gobyerno sa paghinyo sa ilang magsungka imbis nga magpadayon sa pag-inkwentro. Duha man ni Pasaporte, isa man sa rason sa pagsungka sa mag-asawa, amo ang korupsyon nga nagkatabo sila grupo sa di na matagas lang nga leader ang nagapulos sang pondo sang grupo. Ang mag-asawa nagikan sa Central Negros kag hinago lamang ang mangalan kag may dala ini sila nga 45 nga kalibre sang armas lutang kag magazine nakip na mga bala nga wala pa makalupok. Ang mag-asawa paidalom na sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program para matagan sang financial assistance kag proteksyon. Ginumpisa na ang construction sa multipurpose hall sa Bacolod City Police Office sa BCPO Police Station 6 ni semana. Sunod kay Police Station 6 Commander Police Captain Elmer Bonilla, ang building ang proyekto ni Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya. Ang proyekto ang ginabulubanta nagabalor sa masobra 1 milyon ka pesos. Ang one-story building ang may kalaparon sa masobra 100 square meters kag ginabulubanta nga matapos ang construction sa sulod sang masobra 2 ka bulan. Pagpahayag ni Bonilla, ang hall ang himo ni opisina sang naglain-lain nga mga departamento sang Police Station 6. Nagpasalamat naman si Bonilla sa bulig ni Gasataya sa mga kapulisan sa pagpatindog sang amo nga hall. Ginkondenar sang Iloilo Police Provincial Office sa natabo nga pagpatay ni Police Master Sergeant Arnel Paurilio kung pagpatay sa kay Police Master Sergeant Arnel Paurilio 42 anyo sa ilutang Lunes ang gabi sa Tubungan, Iloilo. Sunod sa mga testigo, ang mga suspetsado na pakilala nga mga miyembro sa New People's Army antes ginlutang si Paurilio sa Barangay Teniente Benito, Tubungan, Iloilo. Si Paurilio ang na-assign sa Tubungan PNP kag sa Detached Service sa Provincial Drugs Enforcement Unit sang IPPO. Sunod kay Police Lieutenant Jose Romel Samoso, ang hepe sang Tubungan PNP, si Paurilio ang yara sa balay ni Rodolfo Talamillo kanang gahulat sang mando nga intel operative agud planuhan ang pag-aresto sa wanted person sa nasambit nga barangay sang natabo ang insidente. Sang mag-responder ang Tubungan PNP, nakitan si Paurilio nagahmiyangon nasa salog sa kusina sang balay ni Talamillo nga may pilas sa naglaylay nga parte sang lawas. Gindeklarar si Paurilio nga dead on the spot ni Dr. Antonio Ricodo, ang rural health physician sa Tubungan. Si Paurilio nasulod sa serbisyo sa Septyembre 30, 2004. Naglambot naman sa 55,000 pesos nga balor sang ginasuspetsohan shabu ang nakuha sa 4 ka persona sa buy-bust operation nga ginpatigayon sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod PNP las 11 just sang aga Hunyo 16 sa Regent Pearl Homes DC3 Barangay Alihis Syudad sang Bacolod. Ang magkaladakpan ng musanday Ronald Pasaporte 36 anyos kag Gray Cancelo 32 anyos nga mga subject sang operasyon. Ang duha pa kanadakpan ang musanday Nino Castro 27 anyos kag Percy Balnovicio 28 anyos sunod sa team leader sang CDEU si Cancelo ang caretaker sang balay kun na diin ginpatigan ang buy-bust kag ginalegar mabakal kuntan isang droga kay Pasaporte. Nakuha sa marestado ang napulo ka sachet sa ginasuspetsohan shabu nga may kabugaton nga 5 gramos. Preso ang 4 sa custodial facility sang Police Station 7. Kinalantaw naman nga rason sa ang pagpatay kay Rolly Treveles kay Ismael Shasun sa sitio ang Love Triangle sa din ang insidente na tabo sa sitio Mambucano, Barangay Kabatangan, Siyudad sang Talisay. Sunod kay Police Major Jigger Jimeno, ang hepe ng Talisay City PNP, wala naman sa iban pa nga ginawayan ang duha, magluwas lamang sa posible padayon nga lainay sang buot, bangod ang asawa sang biktima nang live-in partner man sang suspetsado. Ginapreparar na ang papasaka sang kaso ng murder batok sa suspetsado sa sining maabot nga Lunes sa masunod nga semana. Ang suspetsado at large tubtub sa sining tiwon kag nag-apilar si Meno nga magsungka ini kag atubangon ang kaso.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa subong nga panahon sa new normal, ang paghalong sa aton ikaang lawas ang aton nga prioridad. Back to basic kita mga ka-aksyon, hand washing, kag good personal hygiene ang importante gid. So yari na i-rekomendar ko sa inyo ang epektibo kag garantisado nga Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap. Chemical-free ini mga ka-aksyon kag very mild gid sa aton nga panit. Pwede man magamit bilang feminine wash, pwede mausar as shampoo para sa imo dira nga kaspa, sa may mga punggod, may body odor kag iban pa nga skin diseases. Rekomendado gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen mga ka-aksyon biskan sadto pa man ginagamit na ini sa aton mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga skin diseases. Ganay sa aton mga ka-aksyon diri sa Bacolod, mabakal ni sa Wakong stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa mga drugstores malapit sa inyo mga lugar. Kag sa aton naman nga paglikaw sa mga respiratory diseases para sa ubo, sipon, trangkaso, kinahanglan naton sang vitamin C sa aton lawas para magbakod ang aton nga lawas, magbaskog ang aton immune system batok sa sining mga respiratory diseases. Para dira kita rekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea may mangranon sa vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative, kag himo sa pure mangosteen. Kag kamalubala kamo nga ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule nakabato na ini sang mga international awards dito sa Estados Unidos. Export ini dito sa Estados Unidos. May B-complex pa ni siya. Ang B1 para sa aton sining reflexes o nerves, ang B6 para sa aton pagpabakod sa aton baga, kag ang B12 para sa maayo nga absorption sa sustansya halin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, manggaranon sa vitamin C, natural kag organic, wala preservative, kag himo sa pure mangosteen. Mabakalaton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag mga butika malapit lang sa inyo lugar. Presidente Duterte, desidido nga permahan ang anti-terrorism bill. Samtang 30 ka eskulahan interesado sa Study Now, Pay Later nga programa sang gobyerno. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:27, Italia na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga desidido si Presidente Rodrigo Duterte nga pirmahan ang Anti-Terrorism Bill. Sa karon gina-review pa sa Malacanang ang Anti-Terrorism Bill nga tuyo ibulo sa Human Security Act matapos ini maaprubahan sa Kongreso sa pihak sa mga concerns sa pila ka mga provisyon. Una, dirigin pagkamalaot sa mga kritiko ang inaduso nga hagna sa kabalaka nga maabuso ini sang otoridad. Ginasaad sa provision sang laying at tugtog 24 kadlaw nga mag-epekto ang warrantless detention period sa mga ginasuspetsuhan mga terorista. Ginkakasman sa hagna ang existing nga 500 pesos kada adlaw nga penalidad sa mga opisyal sa pulis nga mag-detain sang suspetsado nga mapatud-an nga absuelto sa kaso. Duha pa ni Roque nga ang hagna gina-review man sa Office of the Executive Secretary kag Department of Justice. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga 30 ka mga eskwelahan ang nagpabutyag sang interes nga mag-avail sa credit support sa gobyerno para sa pribado nga mga institusyon sa implementasyon sang Study Now, Pay Later scheme para sa mga estudyante. Sa iyang weekly report sa Kongreso, ginpahayag ni Duterte nga kalabanan sa mga eskwelahan ang nahamtang sa guwasang Metro Manila, samtang 4 na ka mga eskwelahan ang nagsumiter sang partial requirements. Nagligad nga semana ginaprubahan sang Land Bank of the Philippines o kon LBP ang 250 milyones pesos nga loan sa idalom sang 3 billion academe o kon access to academic development to empower the masses towards endless opportunities lending program. Ang mga programa ang nagatugot sa mga qualified borrowers nga mag-loan sang 70% sa kabilugan nga kantidad sang promissory notes nga iga-issue sang ginikanan o kon benefactors nga estudyante sa kada semester. Ang loan ang may 3% nga interest kada tuig kag may 3 ka tuig nga termino sang pagbayad. Ang LBP mahimo man nga makapahulam sang kwarta sa mga ginikanan nga nabudlayan sa pagbayad sang tuition sa ilang mga kabataan tungod apektado sang COVID-19 pandemic. Nagdangat na sa 6,552 ang recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas matapos na dugangan sang 301. Sa records ng Department of Health, tuto Hunyo 16, 26,781 na ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 matapos na dugangan sang 364 kapanibago nga kaso. Ang 364 ginalakipan sang 249 ka fresh cases kag 115 ka late cases. 1,103 naman ang death toll, bagong nadugangan sang 5 ang napatay. Nagpositibo sa COVID-19 ang 29 ka nagatrabaho sa Marikina Public Market rason nga napilitan ang lokal nga gobyerno sang syudad nga ipatuman ang istrikto nga guidelines sa lugar agud mapunggan ang paglapta sang balatian. 2,000 ka market workers ang gin-require nga magpaidalom sa rapid testing sa diin sa 66 ang nagwa nga reactive ang resulta kag nagpaidalom sa RT-PCR test. Sa 66 ka ginswab, 29 ang nagpositibo sa COVID-19 kag tanan sila ang asymptomatic. Ang tanan nga pasyente ang confined sa quarantine center sa Marikina. Tungod sa natabo na nagpatuman sa alternating scheme si Marikina City Mayor Marcy Teodoro agod malimitahan ang pagbukas sa mga stall sa merkado sa kada adlaw. Ginenggan nyo naman ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez sa Philippine Health Insurance Corporation sa PhilHealth
nga bayaran ang bilyones nga utang sa mga ospital. Sa House Resolution number 970 nga ginfile ni Rodriguez, ginpaig sini nga base sa claims sa Philippine Hospitals Association of the Philippines, mayara sang kabilugan nga 18 bilyones pesos nga utang ang PhilHealth sa ilang mga miyembro. Sa mga kantidad, 14 bilyones pesos ang sadtong Disyembre tuig 2018, samtang 4 ka bilyon ka pesos naman sa Disyembre tuig 2019. Importante suno kay Rodriguez nga gilayon nga bayaran ang sambit nga ospital tungod sa nagapangatubang pa ang pungsod sa COVID-19 pandemic kag kinahanglan ang full operation sa mga ospital paagi sa nakaigo nga medical personnel. Ginapadali sa gobyerno si House Speaker House Speaker Alan Peter Cayetano ang pagtukod sa mga infrastruktura para sa turismo. Suno kay Cayetano, in kaso nga malabot sang 2 ka tuig ang COVID-19, sigurado nga handa na ang tourism industry sa pungsod, rason nga dapat subong pa lang padalion ang pagpatukod sa mga tourism-related infrastructure projects. Dugang pa ni Cayetano, mahimo nga magpain sang dako nga pondo para sa tourism infrastructure agud masiguro ang madasig nga pagpatukod sa mga infrastruktura nga magpatibong sa turismo sang Pilipinas. Ginangganyo man sa House Speaker ang Department of Tourism nga tun-an ang may ideya sa iban nga pungsod partikular na ang mataman kapag bangon sang tourism sector. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Kag sa aton mga ka-aksyon, kay balo ka mabalang nga sa siling nga panahon, importante gid nga halungan nato ang aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang inyo kinahanglan. Yari na i-rekomendar ko sa inyo ang Sunthorn Plus Gold. Ang Sunthorn Plus Gold mga ka-aksyon, mas gin pa-improve kag mas epektibo na bangod mayara ini sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, ang mga mas epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Gani sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Sunthorn Plus Gold, mabakal ini sa mga butika. Inyong ipapatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report second portion upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gapon sa inyo news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.